Mga manugbaligya sa downtown Bacolod ginhatagan sang tubtob buwas nga adlaw para magsaylo sa Bacolod Vendors Plaza. Yaring balita nga itong gintutukan. Gin-isa-isa sang ininga Iloy ang mga rason kung nga ginapaabot sining Maputo ang iya magamay nga negosyo sa tion magsaylo sa Bacolod Vendors Plaza. May mabakal bala diri sa akon, diri sa vendors market nga tawag. Kapilan ako diyan sa una, sir. Nakabaligya naman ko diri anay, naputo ako diri. Ang makaupod sini nga kabahin sa malapit 400 ka mga downtown vendors nga saylohon, ginakabig daw ginsilutan sa puwersahan nga pagsaylo. Hindi pa gid di para magbutang kami di. Wala pa kami di wala kami di income, may 5. Ang amon pamilya dito ya sa balay namon, di na kakaon niya. Matapos ang ginpatigay nga raffle sa mga pwesto, sa subong wala pa nagpahamtang sang tapangko ang mga manugbaligya. So dapat buwas ya, plaster na sila or karon para mabalaman namon ang anong ilang Hindi sila magplastar pa, kaya ang iba nagapangyadi pa sa downtown. gani. Kung hindi pag sila yung magplaster, it means pwede na kami makapasulod sa iban nga gustong magsulod. Nagapanawagan ang mga ining sa extension samtang wala pa natapos ang preparasyon. Isa man sa ginareklamo sa mga manugbaligya ang pagpanukot sang paggamit sang banyo sa bago ka pwesto nga 5 pesos kada pangihi. Balik na ako sa downtown majab-jab ko para mabuhi ako. Sa baylo sang Vendors Plaza, ginayo nga magamit ang palibot sa Bacolod Plaza kag anay City Hall agon hindi man sila matamaan ilabi na sa pagsulod sang Mascara Festival. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.